Asawa sang isa ka PDL nga nahunong sa Iloilo District Jail sa Pototan, Iloilo ginareklamo ang ginahatag nga pagkaon sa sulod sang presuhan. Isda ang ginapakaon sa mga PDL nga pahayag lubok. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Pangod sa kahangawa sang seguridad sa Iyabana nga nahunong karon sa Iloilo District Jail Male Dormitory sa barangay na nga Putotan, ginpakamaayo ni alias Nene nga hindi magpakita sa iya itsura. Ginareklamo sini ang ginapahayag pagkaon nga ginahatag sa mga inmates sa IDJ. Suno kay alias Nene, may tion nga lubok nga isda ang ginserbe sa mga inmate. Ang bigyan ang ilang nga giranso is isda nga tunod pa nga tapos nagbukat. Suno sa BJMP6, nakalabot na sa ilang reklamo na tuhoy sa ginserbe nga pagkaon sa mga PDL, kaginwarning nga na ang Food Service Council na tuhoy diri. Suno kay Superintendent Gilbert Peremne, ginklaro sang Food Service Council nga hindi lubok ang isda ang ginserbe sa mga PDL. We already give them warning na dapat i-attend properly ang pagpakaon sa ating mga PDL. Kung basehan ang budget sa BJMP6, ang tag sa ka-PDL ang may 70 pesos nga budget sa pagkaon kada adlaw. Apang, suno kay alias Nene, ang ginakalain sang iabuot, amo ang hindi sila mahimo makahatag sang karne sa ilahing mata ngayara sa jail facility. Bali ang dalaw, pwede ka daho ito, medicine, kwarta, kag mga groceries. Maliban lang sa meat balang. Ano ay hanang rason sa likod sini? Ano ka matuod nga may negosyo nga nagakatabo sa ginahatag nga pagkaon sa mga PDL? Bantayan ang dugang nga detalye. Buwas. Upod kay Marvin Lauderes, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.